bala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano bala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Pagkabugtaw ta sa aga, bukas na yun sang TV. Pagkatapos mo panyaga, lantaw na yun DVD. Tinumaan nga programa aton nga ginabalik. Balik na yun sa bangko, mapahangin sa electric fan para kita matulugan sa aton nga pangabuhi. Kita ang nanamian pero wala ta na panon. Lumang aton dinuhatan nga ang aton nga enerhiya, aton lang nauyangan. Muklaton ta ang aton mata sa nagakatabo. Palaparo ng paminsa ta hindi magminango. Aton subong pukawon ng mga tulog nga huna-huna. Pagpangawat siyang kuryente, dapat gid na madula. Kita man lang nakabalo kung ano ang maayo ubrahon. Gani kita maginugtanay, singgit sa tanan nga panimalay. Hingog sang kabataan nga tiyo na sang pagbago. Tasin mo pa ang maumpisa, wala na sang iba subukan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Pabugta mo sa aga, patyo ng mga suga. Tipidon na ang kurente para di na magdako o maglala pa ang atong nga balayran. Kakson mo ang fuse kung ikaw na ang nataan. Maglantaw sang TV, maglampang sang PC, mamatik sa music, sa stereo ni daddy. Mag-skype sa internet, ginachat ko na si honey. Ako gakalingaw pero kagasto sa kuryente. Kagdepende sa imo kung ano ang obrahon. Depende sa imo kung ako imo patihon. Palanggaon, pero ng elektrisidad. Kaya initanan para ni sa aton syudad. Kita man lang nakabalo kung ano ang maayo ubrahon. Gani kita maginugtanay, singgit sa tanan nga panimalay. Hingog sang kabataan nga tiyo na sang pagbago. Tasin mo pa ang maumpisa, wala na sang iba subukan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Elektrisidad aton gid nga halungan para manisa aton nga kauswagan. Kay amo lang gid niyang aton ginasaligan. Aton tipigan kag hindi pagpabayan. Hindi man ni para sa akon, para manitanan sa inyo. Gani gamiton tagit sang inchakto. Ay subong tiyo na sang pagbago. Kita man lang nakabalo kung ano ang maayo ubrahon. Gani kita maginugtanay, singgit sa tanan nga panimalay. Hingog sang kabataan nga tiyo na sang pagbago. Tasin mo pa ang maumpisa, wala na sang iba subukan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano bala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano bala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Gagamit sang PC, ibutang ta sa lugar para wala na sang disturbo kung kita magpatukar sa mga latest music sang atong idolo kag mga kaladawan at pelikula ni Babalo. Halungan ta kung gamiton ta sila electric fan aton nga buli kung di na ta kagwanta magpaypay samtang kakatulog si Baby Junior. Salamat gid sa imo may own ventilador. Salamat gid sa imo may own ventilador. Kita man lang nakabalo kung ano ang maayo ubrahon. Gani kita maginugtanay, singgit sa tanan nga panimalay. Hingog sang kabataan nga tiyo na sang pagbago. Tasin mo pa ang maumpisa, wala na sang iba subukan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano bala maayo nga himuon ta. Maghimo sang itsato para sa atong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot,
kadamo ang problema, ano bala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Akong natitigon kag usaron para gamay lang ang balayran naton. Ang aton nga kuryente gamiton lang sa importante. Mupson dason sa may salaksakan para kita hindi masunugan. Para ni sa aton nga tanan himuon ta ni mga abyan. Samtang temprano manuto na kamo kung paano magamit sa kurente sang insakto. Kay kita magyapo na mabulayan sa aton mga hinimuan. Kay kita man lang nakabalo kung ano ang maayo o gamon. Gani kita maginugtanay singgit sa tanan nga pandimalay. Hingog sang kabataan nga tiyo na sang pagbago. Tasin mo pa ang maumpisa, wala na sang iba sukutan ka. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Iun na naman sa pabago sang tanan, subong ang oras nga inyugitan, daan na ang kuryente di kipag-uusikan. Agod ang sunog at hindi malikan. Sa adlaw-adlaw amo ni ang masaligan, kung wala ini wala gid sang kasanagan. Hindi ginaton pag-uyangan, ganit dapat ginaton nga halungan. Kay kita man lang nakabalo kung ano ang maayo o gahon. Gani kita maginugtanay singgit sa tanan nga panimalay. Hingog sang kabataan nga tiyo na sang pagbago. Tasin o pa ang maumpisa, wala na sang ibang subudan ka. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot, damo ang problema, ano pala maayo nga himuon ta. Maghimos ang insato para sa tong pagbago, amo na ang maayo nga sugudan ta. Damo sang pamangkot,